Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton ng mga kaaksyon na mabagyuhon kitang morning sa ikaduha ng adlaw sa bulan sang Disyembre 2019. Aksyon Hotline! Merry Christmas sa tanan sa aton sininga countdown 23 kadlaw na gidlang nabilin kag Christmas Day na. Mayara naman lang sang bali 30 kadlaw ang nabilin bag-o naton sugarawon ang pagsulod sang tuig 2020. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga morning si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa mabagyuhon nga tiyempo sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Bacolod nga pangalagad kag mabatian hindi lamang sa online kundi ara man kami mabatian sa on-air, no? Sa aton nga magka-aksyon na. Ang iban sa transistor radio nagamonitor, pero kung may ara kamo internet connection, mabatian kami paagi sa Facebook Live, available man sa YouTube, no? Ang aton nga pagpangalagan. Aksyon Hotline! Hindi lang ang mga nagapanguna nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod nang inyong mabatian. Nagalakip ini sang mga matahom nga drama. Aksyon Hotline! Antes kita magpadayon sa aton nga pagpangalagad, antes sa aton mga pangulong dinala ng aton nga mga headlines, checkar kita anay sa lakat sang panahon. Aksyon Radio! Bantay Bagyo! Let's have Aksyon Melvin Piero gikan sa PDMP nanong pinaka-latest nga weather advisory. Kansilado ang biyahe sang tanan nga mga sakyan pandag at ang Roro kag amuman. Lakip diri ang pilag ka mga fast craft. Let's have Aksyon Melvin on the line. Aksyon Melvin, good morning. Action Art, good morning man. Kagaya ni aton nga pinakahuling lakat sa panahon Disyembre 2 tuig 2019. Lunes nga adlaw. Ang ginabantayan naton nga bagyo nga City Soy, Cyber Bulletin number 8 kita ang ginisyo sa pag-asa na sa mga 5 sining aga. City Soy slightly intensified kag padang niya nagagiho pa westward sa gyapon nga direksyon. Sa malas 4 kay na singaga, ang mata sang Bagyo Tisoy ginabanabana base sa tanan nga mga data, mga 355 kilometros na sidlangan nga bahin sang Biracatan, Duanes sa coordinates nga 13.2 degrees north, 127.5 degrees east. Kag may kabaskugon nga hangin nga 150 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 185 km per hora. Magagiyo si Tisoy pa west nga direksyon sa kada sigon nga 20 km per hora. Kag ang public storm signal number 3 kag ina-expectar may hangin nga dala
sa sulod sa nga 18 oras nga mabatyagan, Okay. halin sa 120 km per hora tubtub Sus. 170 km per hora sa area na sang Catanduanes Action Art. Ang public storm signal number 2 nga magin-expectar sa sulod sa 24 oras may hangin nga magadala sa 60 tubtub 120 km per hora sa area na sang eastern portion sang Laguna, subong man eastern portion sang Batangas, Quezon, lakip na ang Polillo Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sursogon, Masbate, lakip ng Tikaw, kag Burias Island. Ang sa Visayas, ang Northern Samar, Eastern Samar, kag Samar, lakip na aman ang Biliran. Ang public storm signal number 1 nga may dala nga hangin nga 30 tubtub 60 sa sulod, gina-expectar sa sulod sang 36 oras ang mag-apekto sa southern portion sang Isabela, Mountain Province. Ang sa Visayas area, ang Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras, northern portion sang Negros Occidental, lakip na dira ang Bacolod City, Okay. Bago City, Cadiz City, Calatrava, Ibi Magalona, Escalante, La Carlota City, Manapla, Murcia, Pulupandan, Sagay City, Salvador Benedicto, San Carlos City, San Enrique, Silay City, Talisay City, Tubuso, Valladolid, kag Victoria City. Ang Okay. sa Cebu, ang northern portion sa Cebu, subong man ang Metro Cebu, lakip naman ang Leyte, kag Southern Leyte, kag ang sa Mindanao area, ang Dinagat Island, kag Siargao Island. Ini nga mga lugar, maka-experience na sang maulano ng mga panahon nga may mga pulpag mga dalos na sang hangin nga dala na sang bagyo nga City Soy. Ang Negros Occidental lakip na syudad sang Bacolod, maka-experience na kita dire sang Magalamon kag maulano nga panahon nga dulot naman sang bagyo Tisoy. Kasarangan tubto may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nakatundaan ang nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan. Ang kasarangan tubto mabalot kay ini delikado na sa aton nga mga sakayan panagat. Action Art. Yes. Action Melvin, so far, subong diin nga mga area sa Negros, ang daw pertigid ka damol ang pagtupa sa ulan. As we speak, may ara kita na record. Yes, Action Art, kung naton lantawon, hindi pa gid man masyado gikadamol ang mga pagtupa sa ulan. Galabot pa man siya mga 3.0 millimeter. Halin ang northern part ng Negros halos taran may mga light rains, light to moderate rains. Okay. O nagauntat-untat man sa Action Art. Hasta dere sa ato man sa portion man sang Central Negros, lakip naman gani ang ang La Carlota, may mga light rains na kita nga dala na sang bagyo nga kulang taon naton sa aton nga satellite image, labot na kita sa natawag nga rain radius sang bagyo nga City Soy. Ang dala nga ulan subong kon radio sa Bagambalan, halos nalikop gid ang bilog Negros. Sa subong ko lang taon naton, portion gid lang sa southern portion sa Negros, Okay. ang may guwapa sa Galom. Aha. Ang the rest na southern portion pa kadto na northern niya part halos nalalikopan na sa Galom. Yes. Why pa man, no? Sa mga recorded nga related incident, halimbawa, may mga sea accident, speaking of mga pasaway, kung kaysa ba lang ang mga mangingisda, nga nagapilit, gid palawod, why pa man kita sang recorded sina. Yes, Action Art, wala pa man. Kagamulan na sa gato ato panugyan, ginaliwat-liwat naton Action Art, nga mangina nalungo na kita, kag monitor kay may ara na kita sa nga tropical cyclone o bagyo sa nga nagapalapit sa aton deriya sa duta sa nga labi na diri sa aton sa Negros Occidental Action Art. Since nga kita signal number 1, anong kalawig ining makabatyag kita kag posible magapakita si Haring Adlaw? Based sa aton nga tracking, kulang taon naton, buwas, expected naton ang moderate to heavy rains na. Bangod nga tilapit na ara na sa landmass ang bagyo. Expectaro naton karon sa gabi, pakadto na naya buwas sa aga. Okay. Ginalantaw naton na buwas kagahon, malandfall na si Tisoy. Martes, Lunes, Merkules, Huwebes sa mga light rains na lang kita kag ginalantaw naton na matamat na mayong aton tsimpo by Thursday. Sige. Salamat, Action Melvin. Good morning sa imo. Thank you, Action Art. Good morning.
Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Lansaw si Action Melvin Piero gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management or PDMP, Provincial Disaster Management Program Division. Sa pinaka-latest karon nga weather update, Aksyon Hotline. nagatutok kita gihapon sa lagat sang Bagyo, damo nga mga area. Isa-isaon ta karon na. Ang mga lugar sa palibot sa probinsya nga nagdeklarar na sang kanselasyon sang klase. Ibaloon tayo na no, sa listahan nga nakuha sa Action Radio Bacolod. Pero base karon may ara na kompleto man ang news center sinang record para at least sa iya kamo Aksyon Hotline. suggestion sa mga ginikanan once nga porti ng pag-ulan. Basta signal number 1 kung preschool ang kabataan nyo hindi na pag-ipadala sa eskwelahan kay automatic ina nga kansilado ang klase. Pero pwede man nga bisan signal number 1 lang ang LGU pwede makadeclare nga isuspend ang klase bisan sa elementarya. Aksyon Hotline. Rante sita magpadayon yari-anay ang sitwasyon man. Bala may mga stranded nga pasahero sa bahin sang Bridco Port kagiban pagin nga puerto sa palibot sang probinsya. Patrol reports. Let's have Action Alvin Grava on the line. Action Alvin, good morning. Aksyon na Art, masobra 200 na ka mga pasahero Uy. ang stranded sa bunga adlaw. Tuga sining pag-kanselar sang biyahe from Bacolod going sa Iloilo. And this time, Aksyon na Art. Pero we have, singsan o na gani nag-umpisa kaina sa kagahon ginalaw pa tong mga roll-on roll-off magbiyahe o kon since napaidalom ang partly siyang nag-cross kahapon sa signal number 1 automatic way nagidyabiyahe dayon. Yes, naka-istorya ta kagina Aksyon na Art, si Petty Officer Second Class, Gerald John Jade. Okay. Ang Deputy Commander sa Bradco Porta area sa Philippine Coast Guard. And mga around 5 o'clock kahapon, I believe nga inuntat na ang biyahe. tubong adlaw. And we have Sir Jade, no? Petty Officer Second Class Jade sa siningati. Sir, how was the latest? Pilagid ang total nga mga as estimate, sir, head count sa mga stranded passengers? Mayong aga sa tanan. Sa subong ang total estimated stranded passengers sa mga ara sa 250. Kahit may ara makita sang 80 ka rolling cargos nga stranded. Bali 80 ka mga rolling cargo. 80 ka rolling cargo, sir. Aside sina, sir, may mga salakyan pa kada iban. Kuha na siya, sir. Sa lakot na siya. May 2 wheels, 4 wheels, ka 6 to 10 wheels, sir. Sir, how was the latest mga ining 8 o'clock travel advisory? May biyahe o kung still nagapabilin nga kansilado ang biyahe? Still basta may signal patagyapon, sir, sa lugar ta. Port of origin kag port of destination, wala gyapon kita sang biyahe, sir. So, what's from here to Iloilo? Sir, how about sa ibang lugar there is sa probinsya? Granting ang Negros Occidental is yara sa strong signal number 1. Sa subong, sir, sa bilog nga Negros, halos wala gid subong tanan biyahe, sir, nga aton yung mga port, sir, nga nasakop sang signal naton, sir. Okay. Sir, considering, sir, nga wala man sang biyahe, abi, sir, base may mga panugyan ka sa iban nga mga pasahero o mga pasahero nga luyag pa magadto diri sa Bradco kaga iban pa nga lugar nga at least to inform them nga kansilado gid ang biyahe. Sa aton nga mga pinalangga nga mga pasahero, ang ma-advise na namon, mag-monitor lang sila sa social media. Pwede sila ka-check sa website ng Pag-asa, kay dira man lang kami ka-base. Tapos pwede sila makatawagin sa amon din nga cellphone number, 24 hours na, may duty kami diri sa 0917-842-8434 for Globe, sa 0998-585-8209 para sa Smart. Kung ano nga duga nga mga pamangkot nila pag-asabto namon regarding sa Action Alvin, ipasulit ming cellphone number kag medyo hinay lang kung pwede. Number, medyo hinay-hinayan ta lang, sir, at least para sa aton sining mga kauturan. Anong number liwat, sir? Sa aton nga Globe, 0917-842-8434. Kag sa aton nga Smart, 0998-5858-209. Sa sining nga malain nga panahon, sir, basin may mga panugyan ka man, sir, sa aton sining nga mga magagmay nga mga mangingisda.
sa aton yung mga magagmay nga mangingisda, kung pwede likawan na nila ang pagpatunga sa lawod kay hindi ta mapaktan ang lakat sang panahon, ang pugada hindi ta maibaluan kung saan siya gaabot. So kung pwede likawan na naton, kag kung pwede magdala sila sang aton nga mga transistor radio para ma-monitor man nila ang lakat sang panahon. Kag kung pwede magdala sila sang ilang cellphone. So, anong oras posible nga maggawa naman ang another weather bulletin and is para makahatag man libuhat sang pinaka-latest nga travel advisory, sir? So ang next update sir sang pag-asa will be 11 sang aga sir. 11. Karon sa 11 unto. sa- 11 sang aga sir. Okay. Action na Art 11 sang aga. Okay. Ang mga pasahero, medyo layo sa imo da. Dining mga stranded, going Iloilo ni sila kalabanan, no? Basi may mga importante ni silang kantuan tubla. Pero himata na guro na inform naman nila, no? Yes, action na Art. Ara na sila, nagkatiner na sila gyapon. Kay kung mag-amo ni Action Alvin, nga may tendency nga magalawig pang tiner sa Bagyo, tibudlay na kundra, lisod na iya para sa ila, nga magalakatiner sa Puerto da. Yes, actually, action na Art, ari kita mismo sa opisina ni Petty Officer Second Class Okay. Jade. And try natin makagawa. Sir, thank you, sir. Magawa kami. Salamat Action kita, na Art, Ton, magawa kita. Sir, salamat, Jade. So, magawa kita action na Art. Gawin Aha. kita libat. Sa mga stranded passengers. Anyway, may distansya man Oo. gamay. Kaya iban na da, kung nagasakay lang sa roll-on, roll-off vessel, basi ko nang hilab lang ka budget, para lang gid sa plite, ti karon gutman ang iba na da, ya? Oo. Actually, action na Art, diri man gani, may mga pasahero nga Okay. query man sa katapos ng Philippine Coast Guard. Sir, gawin ka mo Iloilo. Sir, opo. Tagalog po kayo. Tagalog. Sir, kayo Oh. galing. Dito po, Bacolod. Bacolod. Pero pupunta Bacolod. kami Iloilo po pa Manila. So, ibig sabihin may scheduled Kahit po, mayroon pang flight ngayon. Ay, Mamayang 7 p.m. pa. 7 p.m. Kaya, baka sana makaalis ng... aha. Sir, Art, isa pa lang sa mga Pero pasahero. ang gwasi na sa ila, expect sila gyapon niya makabiyahe, pero kung ara gyapon na paidalom signal number 1, automatic way ginaya biyahe Action Alvin. Yes, isa pa na. Ang ang gaginabantayan man nila karon, in fact, kari sila mismo diri sa opisina sa Philippine Coast Guard for them Okay. nga maka-query man kung wala ang pinaka-latest. So, nugo no, ang Iban Action Art, biyahe pa pakadto sa Iloilo. Iloilo nga dito sila galaya going nakagkuha siguro, Manila. ang ila flight guro dito mahalin sa Iloilo going to Manila. Yes, amo na. Biyahe sila Iloilo Subong going Manila, flight nila. Okay. So, amo na katuman sila diri sa Bacolod, just so happen nga may kanselasyon abi sa biyahe Action na Art. Okay. Now, ariman diri ang iban nga mga stranded passengers going man sila sa Iloilo. Si ma'am, tamang kapunta ma'am. Ma'am, going ka mo Iloilo man, ma'am? Ma'am? Saan ka mo halin, ma'am? Saan po po kayo galing? Ay, galing po ko Bacolod. Pupuntang Iloilo. Opo. Aha. Sa mga Tagalog. Ano, mga Ang mga Tagalog ina. So ano bali may activity diri sila sa Bacolod? Ma'am, may O kun- activity po kayo rito sa Bacolod, ma'am? Pumunta lang po kami sa Lakawan kahapon. Ibig sabihin, nagbisita po kayo Opo, dito sa Bacolod at ibang lugar. Yes po. So, just so happen na canceled po yung biyahe. Opo. Saka nagkataon din na flight namin ngayon. Pabalik ng Clark. Okay. Action na Art. So amo nang flight. problema nila karon Action Alvin because even the flight siguro sa eroplano basikon hindi na iya magdayon. So hopefully maka-coordinate sila to and to inform the management no sang ila sakyan dapat ng eroplano para nga at least given naman na iya. Oo. Nga may Ma'am, bagyo mo. Ma'am, naka-inform na po kayo o kung naka-call na po kayo doon sa ibang management ng eroplano para sa sitwasyon Ito ngayon? po namin na-contact yung FedPac. Hindi pa po kayo nakakontak. Opo. Hindi po namin alam kung yung mga cancel na flight. So, Action Art, wala pa sila ka-contact, no? Aha. Going... Isa lang na sa Manila. 250 ina sa Bridco Port alone, no? Yes, Action Art. Sa Banago Report, to yayan man, may ara man guro kay ti may ara na sang isa man ka ruro mo. Balikan ta si Action Alvin Grava. Atensyon na sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor, wala biyahe, no? Kung ikaw nagaplano subong mapabakulod ka kag magkadto dira sa puerto para magsakay sa roll on roll of vessel kag fast craft,
wala biyahe. No, wala biyahe. Action Hotline. Kansilado. May numero nga ginlawag kay ng Bureau of Fire ang Philippine Coast Guard. Feel free sa pag-text or pag-call para mayara kamo information. Kamo mismo maka-inquire, magkapamangkot sa ilano kung may biyahe, nag-resume na bala o kung wala. Action Hotline. Automatic ina bangod sang mga sea tragedy. May mga nagaluntad nga may insidenteng kung isang hindi mapaiway. Action Alvin? Aksyon na art, hindi lang ang mga Tagala o kung mga Tagalog speaking Okay. ang stranded subong. Of course, ang pila natin ng mga kauturan. Sir, gawin ka man Iloilo? Oo, Iloilo. Oo, stranded subong, anong plano mo? Matiner ka pa di o kung mabalik ka na siguro? Sa din ka pa halin? La Carlota? Sa La Carlota. La Carlota. La Carlota pa ni siya halin action art. Mm. Si Sir, din ka pa nga halin, Sir. Sige, katawag pa siya. Kinatawagan niya man. Ang pila natin ang yasin nga contact. Si Sir, going man Iloilo. Di ni sila subong situated, nakagawad na sila ticket nila o ano man? Saan nakagawad ka na ticket mo, Sir? Wala pa. Wala pa. Mayong Action gid. na art. May lang nga sila mismo wala pa nakagawad sang ticket. Kalabanan si Action Alvin po ang kuno ay kaginman niya sang ticket na kadaan naging gawad bilang balada son open lang siyang schedule. Ti pag-abot mo da, siyempre kung way man lang biyahe, nga abi magawad ka pa. Oo, tama pa na. Actually, si Sir Jade Kaginan, nag-istorya kami, alas 5 sang hapon pa lang kahapon. Way na biyahe. Sang hapon wala na sang biyahe. And Okay. even Kagina, ari magkita di reaction art, mga around 5 o'clock para sa pinaka-latest, balang travel advisory, and it just so happen nga wala gihapon sang biyahe. Mhm. And subong sini, as 8 o'clock, as Jade mentioned, nga wala giya sang biyahe subong nga adlaw. Buti Okay. ganun kansilado ang biyahe subong nga aga at 8 o'clock. So bantayan taman karon mga around 11 o'clock sa pinaka-latest travel advisory sang Philippine Coast Guard. Tinaro ng ibanda, na may mga pamahaw da kung pagkaon nga may mga grupo bing nagkadto na da para maghatag sila sa ila, magbulig. Gatindo kita sa kilid action art, ari man Wala kita sa gid? kilid. Oo, sa sulod sang opisina sang Montenegro, actually, dulo man to kay gin-off nila ang sugat nila kay may mga nakabutang man diri nga wala sang biyahe. Wala sa biyahe, may pahibalo na nga daan. Nagpaibalo nga daan action na art, no? And of course, stranded man ang mga salakyan bala mga magatabok dito sa area sang Iloilo. So, Okay. ang sitwasyon diri sa Bradford area, ang ka-action nyo. Dira sa action, lugar mo sa Guaction Alvin, check ko lang nagatupa pa ulan way. negative na, action art. Pero gadulom gyapon kawaan tayo no. Oo, kung basin bala magbubo ni at ilan taon lang anong kabasko action na art, pero this Kabay pa time, hindi lang. kabay pa nga hindi lang, pero this time action art wala naman nagatupa sang ulan, even ang pagpanaliti. Okay. Wala anday kagina to ga ulan kag nagapanaliti. So recta direction na art sa Bradford area, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa makalod, Action Radio. Patrol report. Salamat kina Action Alvin Graba, direkta dira sa Bradco Port. May 250 ka mga stranded nga pasahero. Nagahulat sila kung bala pwede makabiyahe ang roll-on roll-off vessel today kag magkatabok sila pagkadto sa Iloilo. Action Hotline. Pero basta mo ning tiyempo, basta gani na paidalom sa gihapon sa public storm warning signal, hindi gina pwede kag hindi gina pag-ialaw sa Philippine Coast Guard nga makabiyahe ang tanan nga mga vessel, no? Especially ining mga nagabiyahe bala ang roll on roll off kag ang fast draft. Action Hotline. Sa labton sang Coast Guard, kuning kaso may mga aksidente mo, kag ti may pulisya o polisiya ang gobyerno, nga basta gani may ara sang public storm warning signal o napaidalom sa advisory, ang isa ka lugar, ang point of destination, ang kaladtuan mo, may bagyo, may warning signal, or diri man sa aton, hindi ina pwede nga makabiyahe. Action Hotline. Bisan way pagani sang public storm warning signal, basta gani nga ang balod dalag ko
may discretion man ang Philippine Coast Guard sa pagkansilar sa biyahe. Action Hotline. Sa isang karon dugay ang pila ka mga lugar sa palibot sa probinsya nga wala iya sang klase o suspended ang klase sa mga estudyante. Now diri sa Bacolod, preschool ang deklarar kahapon sa alkalde o kagabi, ibaloon ta karon with Mr. John Marie Vargas ano pinaka-latest, mga estudyante sa elementary may klase sumong diskresyon sa mga private schools. Kon bala, magasige ang ila sini klase apisar sang maulanon nga panahon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero siguro
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa Alas 8:47 na sa aga. Sa gihapon dari kita sa Lunes ng presentation sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline. Ang pila ka mga lugar nga nag-anunsyo na sang kanselasyon sang klase nga mga LGU, tawagon talang ina karon dugay-dugay plus update man diri sa Metro Bacolod. Nanong pinaka-latest may harabala advisory man si Mayor Bing Leonadia. Napagi kay CDR Animo Cluster Head Mr. Jomari Vargas ang Executive Assistant sa talatapan ni Mayor Bing. I-check talang na karon dugay-dugay. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dako Promo. Bisan mabagyo ang aton sining nga panahon sa gihapon, ang amon pagpanagtag o paghatag sang premyo sa matagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod, wala nagauntat kag wala sang makapugong sa paglibot ni Aksyon Alvin Graba. Din sa subong nga lugar, Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na art patrol ari kita diri sa area sa kilid sang Burgos Public Market, no? Burgos Actually, Public Market. Yes, sir. Ara ka dira sa Hilado Street. Sa may kuha na yun, sa may Ramos, CB Ramos. Ramos. Ramos, oo. Inang singuna, da ginabaligyan utan? Yes. Ang baligyan sang utan, pero diri kita dampi sa side along Barangay 19. Ara na si Japong, ang mga nagabaligya, blada, bot si Gabriel kag si Kwan sa lubihan, kung nara pa da? Oo, si Gabriel kag si Gaming. Gaming? Oo, si Gaming. Mamo na mga listeners, taginalin sang una pa. Oo, ay pamangkuton tani karon kay kilala yan mo. Si Sir Bala kay naaktuhan tani Action Art. Pamati kabalo ka Action Art. Alas 4 pa lang sang kaagahon, iya nagiding nangin habit niya bala nga pagpamati kada kaagahon. So kagina aktuhan taman ga pamati Action Art, no? Sa mga program. Ngano gani sir? Si Jim Asusina. Pilang edad? 60 ka na? Oo. So, kaubin pa man sa'yo. Manugtahi na siya? Manugtahi ka sa una? Hindi. Baligyan lang. Oo. Dirigi sa Burgos. Oo. Baligyan lang din siya Action Art. Ano na baligya ya? Lubi. Yes. Lubi. Napili ka lang din, no? Sino ganun mga suki mo? Si Fred Salanga. Jomari. Suki ni Jomari Valderrama. Oo, suki ni Jomari. Tingala ko nga kung kaysa maggasaka ni Jomari, may dala pa paaman paya kay. Ay, bunot na gid, no? Mayara pa man siya Direction North, no? Nga? Anong gusto mo? May gata na nga ready, hindi mo na yung pag-aon eh, kundi... mayara na sila? Oo, mayara na. Ready na ni siya. Sir, nagkontagid kaya pamati sa Action Radio Bacolod. Sir, temprano nga pamaskwa sa Action Radio, isipa. 1, 2, 3, 4,
Fine. Salamat gid sa Action Radio. Baka na, amazing yun Action yan. Radio ang imo ginapamatian. Una sa balita, una sa aksyon. Ba. Number 1 sa Bacolod. Wow, perte. Kompleto. Una Kompleto. sa balita, una sa aksyon. Number 1 sa Bacolod. Action Art. Kay siya mismo naghambal. Sino ngalan niya? Ang Jim Asusina. James Asusina. Na, perte. Ligo man ko ni Raymond. Raymond Sagal bala. Paring Raymond Sagal Alarcon. Oo. May gumasa. Pero Action Art. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Yes. And kay Como siya mismo naghambal nga number 1 sa Bacolod. Ari kay Como naghambal kasi ni Action Art. Sir, ari, temprano nga pamaskwa sang Action Radio sa imo batuna. Ano na siya? Action Radio. Thank you very, very much. Bo. Action Art mo magluwas sa 500 pesos. May ara pagid nga gift pack. No? Purti. Di ba? Sus. Ka na. Kay sarado pa man yun. Thank you. Paman na lang namon si Action Alvin si Moda. Paman ko na lang di si Action Nixon sa imo. Okay. Budlay na si Action Nixon kaya hindi na may kausap Action Alvin. Ate, si Felix na lang. Kung si Action Nixon ang ibutang mo da, ihatag mo sa iya, lasaw ng iya gata, kay ngipon niya may kulang. Malasaw gini. Ha? Lasaw gini. Tiyan mo na mo, may ara ka na sila istoryan, di ba nga ang bata, sila nga nagligad adlaw tudo ka, nami man sang utan, tatong ang ginataan, sila nga do ka tuyom, git siyang gata, do ka namit sang sabor sang aton linuto. Oo. Yan nga, ini nga adlaw, do ka lasaw. Siling sang lula, kapoy man to mag-usap, kay way takod kuran. Galing ginausap ng lula, yan kang ginabutang sa utan. Oo. Anyway, Action Art, congratulations, no? Ang alam mo, Ligotin? Jim Asusina. Jim. J-I-M. Jim Asusina. Asusina. So, rekta diri sa kilisang Burgos Public Market, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o Plan Dako Promo. Congratulations na naman sa bag-o naton nga winner. Kamo man dira nga way pa malabayan ni Action Alvin Graban, the rest of the Action Radio personnel, patunugi ang inyo radio, agud mabatian layo pa, kag makabaton kamo sang papremyo. Hindi lang cash, kundi mayara pa paaman nga grocery. Inakamain sa amon sining pamaskwa. No, ginahatag na mo na bilang pagpasalamat man sa inyo padayon ng pagsakdag sa Action Radio Bacolod. Sa pila naton kamatalakayan pagid karon ba iniyo kaluoy man sang bata sang isa ka kilala nga negosyante nga taga-Antique, may ride sila sa motorsiklo, nagalibot sa Negros, pag-abot sa Hinubaan, aksidente nga dasig ang dalaga na prinuhan niya sa ang fronte bala nga kwan nga prino sang iya motorsiklo na kwan na guro, no? Na prinuhan niya ba nagbalintong gid kag ang malain kay way gid matabangan. Amo na ako nagabiyahe kita kwan gid, no? Ari kwan gid nang preparar gid parang makalikaw sa anuman nga disgrasya. Danlog ang dalanon, amuning delikado kapin pagid kung ang ginasakyan mo motorsiklo. Online sa hotline. Pero antes kita magdugang sa mga information sa mga nagapamangkot, parte sa update sa mga nakuha nga medalya sa Pungsod Pilipinas sa nagapadayon nga SEA Games. Pakaroon tayo na, let's have Sir Jo Marie Vargas, Executive Assistant, and at the same time, Cluster Head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Sir Joms, how are you? Mabagyuhon nga morning sa imo, sir. Hello, Art, may aga. Hindi pa din na mabagyuhon, kasi karoon pa ni Art.
Gani, pero ti, ang chimpo lang nga daw, gadungdong, gid saya kon matermino sa mga katigulangan, abot kun basi karaya nga term na siya, Ano ko na? nya gadungdong. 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 Sila nga daw kalain gisang panahon ta, kay nagadulom mga ton kawaan. Sir Joms, ang sa imo da nga latest subong, nga record nga nakuha, ano oras gini siya posible mabatyagan ang kabangis ni Tisoy? Basi late this afternoon or tonight. Or kagahon. Amo na siya at ang kwan. Depende kasi may interaction pa rin sa karon sa Bicol kag sa Samar area. Okay. Hangin. So, pinter mahina sa jutay, may iba ng jutay kwarsa niya. So, depende na karon at sa amon ng lantaw namon. So, posible ganiguro amon kay meeting kami sa hapon sa council. So, we might decide on suspending classes buwas. Depende na sa sitwasyon karon. Pero ang suspended lang iya subong for Bacolod, amoning mga preschool. Preschool lang. Tungkol may signal number 1 ta. Mag-signal number 1 mo lang na preschool malana siya mo. Aha. Pero dapat gid siguro sir no kung kapin pagid may mga area pakita sa Bacolod di nga may talabukon ng suba ang mga estudyante. Halos do ay gid man di sa ato na mo nga sitwasyon halos tanan hindi magita mo na. Daway ko kabalaw at nga may-ari di eskwelahan matabok pa estudyante para sa Isabela kagakwana. Gani. Pero dito wala. somewhere in mga Granada blang sa mga hacienda, why naman sila daw so far talabukon sa no? Daw wala na. Laban to tayo mga taytay overflow naman eh. So daw wala gid man sing why gani overflow. Di iba daway na gani ko nabalaan nga mo na. Luwas sabi na sa sumag tong iban sa taytay gagib la tong ginpabutangan magani to sang kwan bla sang bulo baruto nga nagapliti do piso tong pliti kabataan. Okay, address sa punta. Ati siguro why ko siguro ilan natin kung line simple din maguro sa magsakay na. Pwede malibot na lang. Kasubong mo. Sir Jones, ano ang mga preparasyon ta subong for Bacolod City? Well, actually, after na-inform mo ng mga kapitanis kahapon. Okay. So, bilang kami partner, kami tiaraan mga danang amon yung grupo. Dugang pinakaroon coordinations meeting karoon sa hapon, alas 3 sa pod kami Irving. So, kung ano man niya, ang usual lang tasking na rin lang gidya. So, importante na amon karoon yung coordination between Sineco and amon team. Kaya basikan, alam ko na basi magbulubas ko yung hangin sila ni Tiso niya ini. Okay. Makatuga naman bala siyang pagtumba siyang kahoy niya, makacausing traffic jam kag way kuryente sa isa ka lugar, no? Okay. So, amo na mo tutukan ang evacuation centers, panaman mo na yung kaso ng evacuation. So, amo na so far, ang team na mo yati ready naman ang daan niya, pati yung rescue group natin sa Bacolod. Aha. May mga mangisda pa kita diri sa Bacolod nga basi bala mag-attempt nga mag-venture o magpalawod pa sir, anong advice mo sa ila? Well, amo na siguro ka intindi naman sila sing ilang kwan kati I think may ara kami na sing ordinance kung napasar na to nila ang mangisda ang apektuhan ng ila pangisda tungod sa lain nga panahon. Pwede sila matagaan sing food assistance din sa DSSD. Daw mo na sing gin-take up mo nagligad. Kasi hindi naman to na malikawan sa amon at way pangabuhay ng tao, way kanon, no? Correct. So, mo na isa sing gintagaan to importansya sing council nagligad. I think daw napasar na ba na mo? I-check ko lang na kung ano na. So, dapat, kuwan gini, no? Dapat, hindi gid anay magpalawod, kag-coordinate guro sila sa mga barangay officials para ma-inform ang DSSD nga may bululiganda, bisan mga food packs nga matagan sila. Well, actually, at ang kuhan ng, after verification man na sing barangay officials. Okay. Kuhan nga grupo nga handle sa na yung Coast Guard gagang barangay officials nga sa shoreline. Labi na may mga membro kita sa council naton, sa council nga Fisher Fox eh. So, ini sila tanang mga isda na kilala na niya. Amo na silang handle balising alin sa putataytay pakato sa Banago, no? Amo na silang grupo nga upod sa amon councilman. Ngayon kaso may matabo o kon kinangalanon bulik sila na nag-representar sing grupo sa amon sa council. Aha. Finally, Sir Jones, anong matugon mo sa mga taga-Bacolod nga nag-monitor subong? Well, mula na mati lang ta sa radyo sing ina-advise, hindi lang ta mati sing
kutso-kutso kon fake news bala at kay sa amo na isa kapatalang tao nga tiara na sa partay mo na bala kadamo sing iso kapahog no. So utat la sa sing hulat sa sing official statement nila sa gobyerno kung anong sitwasyon sa palibot naton. Aha. Sige. Sir Jones, feel free to tell us or to inform us if in case may ara sang gusto ipalabot ang City Government of Bacolod sa mga pumuluyo ta paagi diri sa Action Radio, sir. Well, teksan lang ka tayo ng kaso man. Salamat, Sir Jones. Good morning. Good morning. Mr. John Marie Vargas, Executive Assistant to the Office of the City Mayor at the same time. Siyang tagpamuno sa cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang mga nag-anunsyo ng mga lugar o local government units sa Negros Occidental sa suspension of classes, kapon pa sila nagdeklarar sa mga nursery kag preschool Morcia, La Carlota, Bacolod. Ang nursery Pagkanto High School, ang Cadiz, Talisay, Victorias and Sagay City. All levels naman manapla Don Salvador, Benedicto, Tubuso and Escalante City kag ang Kidiland Learning Center. Amo na ang pila so far no ka mga nauna na nga nagpagwas ang ilas ni announcement or paibalo nga suspendido ang klase. Ang ato lang diri paagi man sa social media no sa mga ka-aksyon ta basi may makuhaan kamo dira nga mga litrato or video man sa mga may kagtanan kay Bagyo Tisoy ni ipalipid nyo mapadala dira sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Pwede nyo kami ma-message para nga at least mabuligan ka mo namon nga gilayon ma-inform ang inyo tagsa ka mga local government units, especially kung nagkakinanglan ka mo sang bulig o kon risk. Hopefully nga man nag-start sa kilid sa Baybayon, sa kilid sa Masapa dira, or sa mga flood-prone area, please, ulo aligmat kita. Now kay subong, warm up pa lang ni, naway pa mag-ano-ano, karon pa sa hapon, or probably karon sa kaagahon, basi dira ta pa, mabatyagan ang Bagyo Tisoy. Nung epekto niya gid, kung magtupa na, no, sa landmass ang iya sini, nga ulan na. Anong gina, budlay nga dan sa tiyempo subong, no? Inang kapin pagid kung may mga transaksyon ka nga ma-attempt ka pa imo iya, nga magtabok sa mga suba, nga may gadulo-dalo, do mo hindi na lang. Kuidaho gid, butang ta siguro ang aton sini, kabuhi. Good morning kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., amigo yato gilio, ang nadakpan ni Action Alvin, John Mendoza Tayupon Jr., Basti Girin, paring Jeremy, good morning, Dennis Salazar, Gia Maria Jordan Disuyo, morning man kay classmate Otoniel Kanya. Sa aton sister-in-law, Ami Labuson Tayupon, good morning, kag kay Josephine Morillo Civil, good morning man. Ang mga tagpalamati nato na si Inting Biboso, Sir Roger Montalvo, Aminadab Mansano. Nung Dab, kumusta ka na? Delda C. Guanci, good morning. Kay Rena Catalbas, kay Tita May, kag Tito Ying Pagia, good morning dara sa inyo. Jenny, Arlene Angcuna Marcelo, Monski Golmatico, David Kaiser, Raymond Alarcon Sagal, nabasa ko na. Ruby Argenti de la Luna, Angel Rosia May Santillana, Ronali Sulinapta, kag amuman si Juan Romel, good morning. Evelyn Linco, Judith Calvis Pampusa, Sigfred Sapa, bro, morning simo. Judith, morning man. James Kai de Liomes, morning. Maninoy Vicente Vic Borromeo, kay Maymay Fernandez Estrella sang OTTG, Doprian Siriaco, Kenalon Sagay, Jesse Ilomba, Attorney Councilor Ana Marie Palermo, good morning, thank you for listening. Sir Frank Carbon, online man. Kaiser Espartero, Bert Hiraposco Caraballo, nagapamangkot siya, biyahe sang aeroplano. Most probably, check talang ni Corona kung ano gid ang latest na. Marlon Camatso Regalado, pare good morning. Kay Sky Haviliana, Rex Ramos Jr., Ruby Argente de la Luna, Barangay Kapitan Juan Soniel Malayang. O si paring Red Fox de Lasa, kumusta ka na pare?
Action Hotline. Jopit Itabag, Ruby Argenti de la Luna, si Pato, kuno ka Ruby ka monitor. John Rinel, sustinto sa Police Station number 5, Eli Guriro, Bertie Raposco Caraballo, good morning. Nonoy Tajones, FB Live, Purok Sirisa, Barangay Ringao, Kabankalan City, Attorney, Sang Comelec, Attorney Tiktak Villanueva, Maninoy Nunoy Honorato Paglumutan, kagay Noy Dra. Good morning sa inyo. Moises de la Cruz, sir. Good morning. Action Hotline. CDR Arimo Escalante, monitorman sa aton si Erma Armolin Pamplona. Martin Gonzales, thank you for listening. Giovanna Joan Limbaga Blase, Rodi Gasataya Taquiso, Josephine Morillo Sibil, Maribel Anlap Bungalbal, Rube Argente. O, nabasa ko na nigali kayo na. Araman si Ani Kainglit Batos-Batusan, kag GC Tayhupon. Dindong Guzman Severino, sir, good morning. May anion kag Gary Lake, Manzanida, Liza. Thank you so much, kid, sa inyo pagmonitor. O basi may ara ka mo dira, gusto'y palabot rin sa aton. May gusto mo pakayuan sa bulig, especially sining mabagyon nga tiyempo, palihog, ipaagi diri sa Action Radio. Action Hotline 2006 Gold Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hotline. Alas 9:26 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time ba? Gusto ko pa pero why nagid ang aton tiyempo hindi na magtugot. Ang pilang ang mga update sa mga aksidente kag crime stories karon na lang sa Aksyon BBB program. Action Hotline. Nagaluyang lawas mo do mabaldagid kapin pa sa pagkambyo sang klima nga nagabugnaw ng panahon ang uso ubog kag trangkaso. Dapat malikawan ta ini. Pagi sa produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, pabakuron ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Sa nami pagid kay ini nga produkto
hangtod sa pagdevelop sa mga cancer cells. Ano man nga size ang cancer cells, pwede niya mapunggan. No, pagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puro ini organic, natural, wala sang preservative, wala sang chemicals, gani wala kagi dapat kabalakan. Ara pagido ang iya sining tea, Dr. Alfred's tea, na combination para sa maayo nga kondisyon sang lawas. Why na ta panahon diri sa aton sining nga pagpangalagad Lunes kita nga presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline with Action Oliver Pason sa technical side, backup sa Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.